Sa number 4, Silay Provincial Hospital ang gintagaan sang pondo para mangin solar-powered na. Insiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga na-download na gikan sa National Treasury ang 21 million pesos nga pondo para sa mga project sa pagbutang sang solar panels para sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital sa Silay City. Gikan ang pondo sa Local Government Support Fund, bagay nga ginapasalamatan sang probinsya ang national government sa among bulig. Suno kay Diaz, dako ang tingayon nga ma-save sang probinsya sa pag-convert sa solar power. Ginahanda na ang purchase request para tigayon masuguran ang among proyekto. Mga ikalima na nga taratapan ng TLJPH sa probinsya nga nag-convert sa solar power. Ang Capitol Building, Negros Residences ug Food Terminal Market of Negros Occidental ang solar-powered naman. Parayon pang installation sa Cyber Center. Ginsiling man ni Diaz nga may 150 million pesos nga pondo gid man nga nabaton ang probinsya gikan man sa LGSF para sa mga road projects. LGSF palin sa national government, in-applyan sa provincial government sang nagligad pa mga 3 months ago. And then it was finally approved and downloaded sa aton account just yesterday na confirmed ta. So it's really a project that we can implement so good na ta sa procurement process ta. That's along with the 150 million road projects again proposed man naton.